Mayong aga sa inyong tanan. Bagong adlaw, siyempre. Bagong nga paglaom. Din ka man nga parte isang kalibutan, palangga kagid sa atong buhi nga Diyos. So, subong adlaw bulay-bulay kita. Istorya kita sa pangpabakod sa aton nga mga kalag. Nga dira magakinabuhi kita nga mapadayonon pangalagad sa atong buhay nga Ginoo. Kung may Biblia ka mo, buksin ini sa libro ni Juan 8:7 nagambal sa diri. Pero tungod kay sige gihapon ang ila pamangkot sa iya, nagtindog si Jesus kung nagsiling sa ila, kung sino ang wala sing sala, amo ang magunahaboy sang iya sing bato. Tungod din sa isa ka babaeng makasasala. So damo sa aton diri sa kalibutan na magabatob kan ano lang sang kalaot, gatag sang kung anong hindi maayo sa aton kasimanwa, sa aton mga utod, iskan sa mag-ulutod or bikon ano lang ibatob lang mapalain ang kinabuhi no. Ang Ginoo hatag sa aton sang pagpanumdum nga sa sining nga kalibutan, tan-awon tanay ang aton kaugalingon kung kita bala matinlo or bag-o kita maghala sa mga malain nga mga pulong sa aton mga kauturan, limpyo gid bala, hugas gid daw pinupuro gid bala no. Di ato makit-an nga ang Ginoo taga pahatag sa maayo gid nga panguna-una sa aton nga hindi kita magkinabuhi sa idalom sang kasalanan, kundi magkinabuhi kita sa puno sang pagidait, pagigugmaanay, kay mo ni ang gusto sa Dios aton. So hindi pag kung kisabla tanawon ta nga aton nga palibot nga daw mataas kita sila, pero hindi. Tanawon ta aton gagalingon nga puno sang pagidait kag pagigugmaanay para wala sang kagubot, wala sang mga pag-away-away, pagbahin-bahin sa aton mga palibot. Gusto sa Diyos nga puno sa pagigugma. So subong aga magapamuyo kita, itugyan ta tinitanan sa atong buhi nga Diyos. Amay namon nga balaan sa langit, salamat sa subong aga sa iloa kami sa tanan nga mga kasalanan. Pasayloa mo kami kung ano amon nga mga pulong nga ginhala para sa mga kauturan nga hindi maayo. Pasayloa kami Ginoo. Tigay kami isang maayo nga panghuna-huna sa dira kami nga maghala kung ano amon nga pwede ihala, kundi maayo lamang sa subong amon kasing-kasing tudloy kami kung paano namon nga magpakaubos, magpakabalaan nga dira nasandig sa imo gid lamang. Ang imong ngalan amo ang bantala, ang imong ngalan amo ang amon pangibabaw sa sining kalibutan. Puno sang gugma, puno sang pagidait, kag puno sang pagpakamaayo sa kadaysa. Salamat, tudloy kami nga maging matutom kami dira sa imong tubangan. Hinluoy kami. Salamat. Salamat sa imong bugtong anak sa Jesus, matay sa krus. Imo kami ginugasan sa among mga sala. Salamat Ginoo sa sining aga. Ang iningat tanan among ginabalik sa imo. Ang pagidait, pagigugma, pasalamat. Ang mga bugana sa grasya sa Diyos, igabubo sa kadaysa. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen.